This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ginakondena sang Police Regional Office 6 o PRO6 ang brutal nga pagpatay sa mga ginapatihan miyembro sang Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA sa Pamilya Fausto sa Himamaylan City, Negros Occidental sang Hunyo 15. Base sa official statement sang PRO6, nagapalabot ang talatapan sang pagpakigunong kag pangamuyo sa Pamilya Fausto. Sa initial reports, ginapahayag nga ang insidente ang kabahin sang tikang sa mga communist terrorist groups. Agud nga tayo ugon ang naumpisahan na nga programa sang gobyerno bilang kabahin sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-LCAC. Dugang pa sang PRO6 mabasko nga ginakondena ang bayolente kag terorismo nga ginahimo sang makawala nga grupo sa mga inosente nga sibilyan kag nagapasalig nga hatagan sang hustisya ang ilang mga nabiktima kag agud nga mapasiguro ang safety kag welfare sa mga pumuluyo sa rehiyon 6. Report na gikan sa Campo Delgado. Ini si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera